Sa number 2, sa ikaduhang tio nakabato naman sa nga bomb threat ang Hall of Justice kaina sang aga. Isa ka abogado sa nga Public Attorney's Office ang nakabaton sa tawag sa telepono sang ilang nga talatapan. Ang detalye sa Siningar Report. Temprano pa na ginuwa kaina sang aga gikan sa Hall of Justice ang mga empleyado kag iban pa nga may transaksyon sa among talatapan. Inikasunod sa pagkabaton sa isa ka abogado sa Public Attorney's Office mga lapit las 8 sang aga sang tawag sa ilang landline. Ginsiling sang caller nga dapat magwa na kay palukpo ng bomba las 9 sang aga. Ginpagwa ang tanan nga yara sa sunod sang talatapan bilang kabahin sa standard operating procedure. Pasado las 10 nag-abot ang bomb squad. Patag ni Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Police Station 2, inibangod gin-observe nga waiting time labi na nga may nakasaad nga oras sa ginbuyan nga pagpamahog. We had a waiting time sa nanginatawag sa sumunod na pagkakay na kung ma-explode or hindi demand, that's the time nga magkakto sila to assess the area. Pero aray lang din sa palibot natin yung EOD para i-pulat or i-conduct ang waiting time sa EOD nila. No? Ang gulo kitang nanantaw, ma'am, nga posibili ba si sumunod sa isa ka na po ang kaso or sa tungod sa dako nga persona nga involved sa dako nga kaso. Ang 31 anyos ni si Akira Rekamatsu nakibot nga hindi sila makasulod. Last 10 na nakaschedule ang iyang kasal sa Branch 47. Naghulat nga basi pa lang antes matapos ang bilog nga aga, madayon ang ilang nga kasal. Dayon nun kung in kaso nga mag-clear na to sila sa baba. Kung sa hapon na lang. Oh, pwede man. Oh. Hindi na yan pwede yung maisol pa. Hindi na. Kung open naman pero kung no choice, giti mo. Lati kami sa next na schedule. Gin-schedule na sa Branch 47 sa hapon ang ilang mga damlag pa naka-schedule nga kasal. Sunod kay Executive Judge Raymond Joseph Javier, ikaduha na iningation sa Sininga Tuig, sila nakabaton sa kasubong pagpamahog. Tuma ng perwisyo sa mga hilikuton sa Hall of Justice ang kasubong mga hitabo. Sinina nga hapon nagbalik normal ang hilikuton sa mga talatapan. Hindi pwede nga maliwat pa ini. Nagalaom si Judge Javier nga malocate ang responsable sa likod sa sininga mga tawag kag dapat nga magapanabat ini. We will know the identity of the prank caller, mm-hmm. Then we will be filing appropriate charges against him or her. But for now, we can only hope na ma-identify. Yes, so our first step is for the identification of the prank caller. Ginalantaw sa pulis nga mahimo may kangtanan ng bomb threat sa isa ka dako nga kaso o kung may isa ka persona nga may kahilabtanan sa dako nga kaso. Sunod naman kay Judge Javier, hindi ma-discount ang posibilidad nga may kangtanan sa sahi sa trabaho ang natabo nga pagpamahog.